Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa KK Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Bacolod, person of interest sa natabo nga massacre sa Gardenville Subdivision, nag-ako na nga kabahin siya sa natabo nga pagpamatay. Sa Baguio City, 15 ka mga empleyado sa syudad nagpositibo sa COVID-19. City Hall, ginsiradan. Sa Banwasang Ilog, duha ka mga barangay gin-lockdown para sa contact tracing kag swabbing. Ani 3rd District Congressman Albi Benitez, nagsabat na sa nagaginwa nga Run Albi Run nga mga streamers kag memes. Kag sa Kawayan, Banwa, dako ang potensyal nga mangin producers ang sibuyas Bombay. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 14 ka mga anay rebelde o conformer rebels ang nagbaton kainas ang agas sang assistance. Sa isa ka seremonya, gin-turn over ang cheque nga nagabalor sang 65,000 pesos, 15,000 diri bilang financial assistance sa ilang nga reintegration o kung pagbalik sa sosyedad, kag 50,000 pesos naman bilang livelihood assistance. Wala labot sini may mga food packs kag iban pagid nga sahi sang assistance ang ilang nga nabaton. Ang mga anay rebelde ang gikan sa Hinubaan, Kawayan, Talisay City, Kabangkalan City, Ilog kag Isabela. Initanan sa idalom sang ICLIP o kunang Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Sunod sa gobernador, padayon ang paghaylo sa mga rebelde nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Padayon ang kampanya sang gobyerno para sa kalinong suno sa iya. Isa sa mga anay rebelde ang nagatestimonya nga sa sulod sang 30 katuig niya nga pag-upod sa hublag nangintuman kabudlay. Sang tion nga may kinahanglan siya, wala man siya nabuligan. Kung nga may nagapabilin pa sa gihapon sa grupo sunod sa iya, inibangod sang indi amo nga doktrina nga ginaduso sa mga liderato sang hublag sa mga katapos sini. Tungod kay ang siling sa PNPA nga umusurrender ka mo, gamiton ka mo, paktyon ka mo, kundi gani di mo ipaipalit sa service ka mo, kundi na mo mahihuslan sa gobyerno. Amo nang pinaka dugay na damo na tayo gusto nga mabalik sa gobyerno. Sa aton mga mayors, ang aton returnees may mga ikasarang nga epektibo nga makabulig sa aton pungsod. Aton sila buligan, agud ila malabot ang ila potensyal. Subong, akon ginaimbitar ang tanan nga magbalik na. Sa number 9, mga local chief executives sa Western Visayas ang naghingyo sa National Interagency Task Force Against Emerging Infectious Diseases nga palawigon kung i-extend ang moratorium sa pagbiyahe sa rehiyon. Base sa post sa official social media page ng Iloilo City Government, ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas nga nagsapol sila sa mga alkalde kag gobernador sa rehiyon kag ila na desisyonan nga maghinyo sa National IATF nga palawigon sa isa pagid ka semana ang ginapatuman karon nga suspension sang inbound travel gikan sa NCR Plus Cebu kag Davao. Sunod sa kay Treñas, magapadala sila sang formal letter kay NIATF Chief Implementer Carlito Galvez tuoy sa ilang ginahiyong extension sang travel moratorium. Inibangod padayon sa gihapon na pagsaka sa mga kaso sang COVID-19 sa among mga lugar. Tubtob sa maabot nga Sabado, Abril 10, ang travel moratorium sa Western Visayas nga nagsugod sang Lunes. Sa number 8, anay 3rd District Congressman Albi Benitez ang nagsabat sa panawagan sa social media nga siya magpadalagan bilang alkalde sa Bacolod o kung bilang isa ka senador. Yaring report ni Marty Go.
Nagalap ta karon sa social media ang panawagan kay Anay Negros Occidental 3rd District Congressman Albi Benitez nga magpadalagan bilang alkalde sang Bacolod City kag mayara man sang nagapanawagan nga magpadalagan siya bilang senador. Isa sa mga nagaduso sa Anay Mamalidha nga magpadalagan bilang mayor amo si Abang Lingkod Party List Congressman Stephen Paduano. Nagapati si Paduano nga dako ang mabulig ni Benitez sa pagtinad sang Bacolod kag kinahanglan nga may pilian ang publiko nga kandidato sa 2022 elections. Si Kong Albi has proved his worth, diba? Since first term na, second term na, third term na, subong hindi na siya elected public official, but still he's helping nag-occidental ng Bacolod City. Especially in this time of pandemic, in this time of crisis. Ang tawag ko kapangita lang option, kapangita lang sang a new breed of leaders. Pero hindi paluyag ni Benitez nga istoryahan ang politika sa karon. Suno sa iya, padayunon niya anay ang iya pagbulig sa probinsya bilang Provincial Consultant for Economic Affairs kag kung paano makakuha sang bakuna ang mga Negrense sa mas madali nga panahon. As of now, I'm a provincial consultant. So kung ano mahimo ko sa provincial consultant, that's what keeping me busy. Kay pandemic man kita, una-una talaga ni Anay, anti-politics. So no decisions yet? Yeah, no decision at all. Pero ginasuportahan ni Benitez ang plano sang iya bata nga si Javi nga magpadalagan bilang alkalde sang Victoria City. Iya ginpahayag nga nagakinahanglan karon sang mas huben nga mga opisyales ang gobyerno. I think it's of age. I think balanta naman subong ang mga millennials subong are the one making waves sa mga political scenes, no? You have Vico Soto, mga Isko Moreno. I mean, people like that are creating a new breed of politicians. So hopefully he will be one of them. Nag-angkon sang nanaraisari nga reaksyon gikan sa mga netizens ang Run Albi Run nga panawagan. Pero para kay Benitez, temprano pa para istoryahan ang pagpadalagan. Marty Go para sa Digicast Negros. Sa number 7, malapit sa 300 ka mga frontliners sa Negros Oriental nagbaton sa bakuna kontra COVID-19. Nagbato na kahapon sa second dose ng Sinovac nga vaccine ang 283 ka mga frontliners nga nagatrabaho sa 3 ka mga ospital sa Dumaguete City kag nagatatap sa COVID-19 patients. Sila amo ang una pa lang nga batch nga nakabaton sa second dose ng vaccine. May dugang man nga 6,000 pa ka mga hospital frontliners sa probinsya nga ginbakunahan sang kahapon. Ang Negros Oriental ang nadugangan man sang kahapon sang 15 pagid ka mga bago nga kaso sa COVID-19 kag 24 naman ka mga recoveries. 2,034 ang total COVID-19 cases sa probinsya, kag 128 ang active cases. Samtang dako naman ang saka sa kaso sa COVID-19 nga na-record sa Negros Occidental kag Bacolod City. 86 ka bago nga kaso amo ang nadugang sa Negros Occidental, kag ang Bacolod naman ang may 50 ka bago nga kaso. Kalabanan diri mga local cases. Sa number 6, mga opisyales sa syudad sa Bacolod ang nagasapol sa nagkalain-lain nga sektor para maghinyo sang bulig para mapanubo ang kaso sang COVID-19 sa syudad. Humalin sang Lunes ang pagsapol ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia kaupod sa iban nga mga opisyales ng syudad kaupod ang nagkalain-lain nga sektor kung sa diin ginpakita sa ila ang nagsaka nga mga kaso sang COVID-19. Isa sa mga ginsugalanunan sang alkalde amo si Bacolod Bishop Patricio Buzon nga nagpabutyag sang suporta gikan sa Diocese of Bacolod. Ginsapol man sa mga opisyales ang mga tag-iya sang restaurants, hotel management, mga call centers kag pati na ang transport sector. Sila ang ginpahanumdum nga mangin estrikto sa pagsunod sa minimum health protocol sa ilatag sa ka mga empleyado kag miyembro. Isa man ka virtual meeting ang ginpatigayon sa syudad sa mga opisyales ng barangay para ipahanumdum sa ila nga liwat nga mangin estrikto sa pagpatuman sang health protocol. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, kinahanglan nga magbuligay ang tanan nga sektor para mapunggan ang pagdamo liwat sang COVID-19. Media, hindi masarangan siyang city official, hindi masarangan ni barangay officials without the cooperation siyang aton public. So gusto ka mabalik to ang kwan bala, ang attitude
yung tao nag-aalong, nag-usar mask, nag-social distancing. Oo. Kasi mo man ang the only way nga mapapanaog natin or ma-reduce in cases ang pag-observe or pag-practice ang minimum health protection. Sa number 5, alkalde sang Banwa sa Toboso naghingi usang augmentation o kundugang nga puwersa gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office matapos ka magpositibo sa COVID-19 ang siyam tanan ka mga pulis ang Banwa. Ginpahayag ni Negros Occidental Police Provincial Office PIO Lieutenant Abigail Donasco nga mahimo subong adlaw mahatag na sang feedback si NOCPO Director Colonel Roby Palge angot sa ginahingi usang alkalde sang Toboso nga si Richard Hawoko nga dugang nga mga police augmentation matapos nga magpositibo ang samtanan ka mga pulis ang Banwa. Suno kay Toboso PNP Chief Captain Paul Magan, sarado sa karon ang police station para sa disinfection pero subong nga hapon mahimo naman iniliwat nga buksan. Ginpahayag man ni Donasco nga mayara sa gihapon sang nagakaigo nga puwersa ang Toboso PNP para sa ilang mga police operations. May anong tanan ka mga nagnegatibo sa COVID-19 nga mga police base sa swab test result. 55 na tanan ang total COVID-19 cases ang NOC bukag 12 sa karon ang active cases. Sa number 4, active COVID-19 cases ang Negros Occidental nagdangat 635 as of April 7 nga report sa Provincial Incident Management Team. Angot diri nagpagwa sang executive order si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sini nga hapon nga nagamando sang paglimit sang mass gathering sa 30% sang venue capacity. Suno kay Lacson, klaro nga ang nagakatabo subong second wave sang local transmission sa Negros Occidental. Sa nagligad nga tuig, ang pinakataas nga na-record nga kadamuon sang active COVID-19 cases nagdangat sa 1,683. Kung tani suno kay Lacson, hindi na maglabot subong sa among nga kadamuon. Yara na sa tag sa kaalkalde sang Banwa kag syudad ang mag-assess sang sitwasyon kag magpatuman sang localized kag targeted lockdown sa mga lugar nga may pagtimbuok sa kaso. Dugang pa ni Lacson nga mas maayo kung makapatuman anay sang temporaryo nga pagsira sa mga leisure areas ang mga Banwa kag syudad para malikawan ang paglaptas sang virus. May pila na ka mga LGU nga nagpatuman sini. Ang pinakaulihi ang mga syudad sa San Carlos nga nagmando sang pagsira anay sa mga resorts sa syudad. Suno kay Lacson, ginhayluman kung tani ang pagbalik sang lokal nga turismo pero dako ang pagpanghangkat karon sa liwat nga pagsaka sang kaso. Pero suno kay Lacson, isa sa mga obserbasyon ang mga mild o kung hindi tuman ang pag-igo sa mga positive. Wala pa man report nga napuno na ang mga quarantine facilities. Samtang sa mga magabiyahe, abiso ni Lacson, sarang sila nga magpakapaswab sa ilang nga pag-abot sa probinsya. Mahimo nga hindi na magpakita sang negative RT-PCR test result ang nagabiyahe basta iga-indicate lamang sa ESPAS nga sa probinsya sila magpaswab kag quarantine sa ilang nga pag-abot. Or I will suggest to close down the resorts. In the meantime, again, I'm sorry, but this will affect local tourism. But I think we'll have to do it. No? Again, this is a suggestion, and local chief executives will make that final decision. I've always given the LGU the free hand to decide what is best for their respective areas. Sa number 3, masobra sa 1,300 tanan ka mga pamilya ang apektado sa lockdown naging patuman sa Banwa sang Ilog. Subong adlaw gin-lockdown sa Banwa ang Barangay Galicia kung sa diin 1,095 ka mga pamilya ang apektado. Sunod sa Municipal Health Officer sang Ilog nga si Dr. Bien Eli Nilios, 7 ang nag-positive sa COVID-19 sa barangay. Padayon subong ang contact tracing kag swabbing. Sang Domingo gin-lockdown man ang Barangay Consuelo kung sa diin 254 ka mga pamilya ang apektado. 8 ang nagpositibo sa among barangay. Sa karon may 36 ka active cases sa Banwa. Ang pagdimbuok nagikan sa kaso sa mga nagpositibo sa virus ang nagtambong sa bulang sa Andulawan sa tung Marso 20. Suno kay Nilios, kalabanan sa 36 ka active cases subong mga primary o secondary contacts sa mga nagpositibo nga nagtambong sa bulang.
Kay damo ito nga mga pangayaw ang nagkadto sa Andulawan mo. May mga as far as Bacolod, Kabangkalan, Himamaylan, Kawayan. Galing, hindi mo na matrace ang index keys, di ba la? So, nagsugod lang sa nag-report ng Kawayan nga may positive sila nga nakakadto kuno sa nga may travel history sa Bulangan, sa Andulawan. Sa number 2, ginsiradaan ang Bago City Hall subong nga adlaw para sa disinfection kag contact tracing. Ini kasunod sa pagpositibo sa virus ang pila ka mga empleyado sang syudad. Suno kay Mayor Nicolas Yulo, 14 ang nagpositibo sa COVID-19 sa City Engineer's Office kag isa sa City Health Office. May mga ginamonitor pa sila nga iban pagid nga empleyado gani gin pagkamaayo nga mag-work from home na lang anay magluwas sa mga talatapan nga kinahanglanon ng ilang nga serbisyo. Sa Lunes na magabalik bukas ang City Hall. Sa record sang Bago kagabi, 34 ang active cases sang syudad. Sunod sa alkalde, nagdangat na kuntani sila sato sa 0 active cases pero namutikan ang pagsaka sang kaso sang tion nga ginpatuman ng Uniform Travel Protocol kung sa diin wala na sang suwabing nga ginapatigayon sa mga mag-aabot sa probinsya. Paday na pahanumdum ni Yulo sa pumuluyo nga sa tanan nga tion, hindi pagkalipatan ang pagsunod sa minimum health protocol. Para offices nga may mga suspects, so linggo, mas pahay na lang masirata. So, parang at least 4 days wala, wala sang tao, wala contacts sa City Hall. Ang 3 plus 12, mga 15. 15 ka employees, city employees. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa sa mga persons of interest na natabong ang massacre sa Gardenville Subdivision sa Bacolod City ang nagsaysay nga kabahin siya sa natabong ang pagpamatay. Iya man gin pangtudlo kung sanday sino ang iyang mga kaupdanan sa paghimo sang krimen. Yaring report. Di ba kapuli ka na? Dara ka kapuli? Oo, kapuli. Tingting ka sa pagtraw. Sa video nga kuha ni Andy Miguel Cho, nangin emosyonal sa kagabi ang sabtanay sa mga hinablos ni Jocelyn Nombre kag sa ginakabig person of interest sa massacre nga natabo sa Gardenville Subdivision sa Bacolod City nga si Christian Tulot sang kagabi. Makapila siya kabeses nga ginapaako sa krimen pero makapila naman kabeses nga ginpanginwala nga may kahilabtanan siya sa massacre. Gabay sa mga tito, wala ko gumawa ang sino. Si Tita Bingby, wala nagpatong sa'yo sa politika. Siya pala nagitulo sa iyo, no? Nagpatong ka pala mo. Grabe ang buling sa iyo, no? Doon sa'yo na sa dito. Balik siya. Parang di ka way ko mo na. Hindi mo ko sa kadugay lang inaway ko way ko kung ano. Sa aga na jojo, isa sa kanya di ba? Ako ko tampag nila. Sang aga, nagkambyo ang dapyas ang hangin. Iya naging saysay ang mga natabo. Ini siya kuno ang nangamot sa krimen pero kabahin lang siya. Iya ginatudlo ang utod na Nombre kag Gemma Espinosa nga si Joel nga amo ang nag-una lampos sa martilyo kay Michael Espinosa. Sunod sa iya, naabtan niya sa Domingo sang aga nga nagainom sa Michael, Joel kag isa pa ka alias bro. Nagbinaisay ang mga ini. Ginbakli nila si Michael kag ginlampusan. Subungan tambag dalon siya sa So, musulim mo, buligan mo patane? illegal Pabuli ka patane? illegal drug. Para masalbar ang imo may Saya ito galing armas sa posisyon na Nagpatunga si Jocelyn gani ginwakli siya ni Christian. Pati si Gemma nag-intraman, pati sila napanglampusan. Wala na siya makahibalo sang iban nga natabo kay nalagyo siya suno sa iya. Pero ang ugat sang tanan, kwarta. May utang abi si Michael kay alias bro nga 35,000 pesos nga amo ginakuhaan nila sang illegal nga droga. tungkol sa items to nga ginamit ko nila. 35,000. Pila? 35,000. Si John Michael may utang. Oo. Si Mike yun pag si Joel at si Bro ni. Abot ko na ni Don. Kainom sila. So nag-argumento ning duwa. May kaya si Bro. Mga nukot na ni si Bro. Okay. Di ni si Bro subong, sir? Nalukit ko naman si Bro.
Wala pa ma-establish kung sino ang nagpatay sa minor de edad nga nasapuan patay sa sulod sang balay. Kahapon, gindala sa Don Salvador Benedicto PNP si Tulot kag ginsaylo sa Police Station 8. Sunod sa PNP, may mga sachets ang shabu nga nakuha sa iya, gani gipasakaan siya sang kaso nga possession of illegal drugs. Sunod sa PNP, multiple murder ang pag-atubangon nga kaso nanday Christian, Joel kag Bro. Si Joel, yara naman sa custody sang PNP pero hindi maistorya kay sunod sa pamilya. May diferensya sa paminsaron pero sunod sa PNP. Sa korte niya na lang ini pamatud-an. Sa Good Vibes, banwa sang kawayan na may potential nga mangin producer sang sibuyas Bombay. Mga manguma gintudluan sa pamaagi sa pagtanom sini. Gobyerno probinsyal ang handa naman maghatag sang bulig para mapauswag ang ilap pala nga buhian. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kung nagaluto ka halos adlaw-adlaw, nagagamit ka sa sibuyas Bombay sa pagisa. Sa mga kalan-an, dako ang ginakonsumo nga Bombay sa kada adlaw. Kalabanan diri, gina-import pa okon sa iban nga mga probinsya nagahalin. Pero, nakaibalo ka mo bala nga sa banwas ang kawayan, dako ang potensyal nga mangin producer man sila sang Bombay. Sa sinigid lamang, bisita ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang mga onion farmers sa barangay poblasyon sa kawayan para mabalaan kung ano na ang kahimtangan sa ilang pagpananom sa sibuyas Bombay. Sunod sa kay punong barangay Ernie Magbanwa, sa panibagong teknolohiya nga natun-an sa ilang mga mangunguma, ila ginapaabot nga dako ini nga bulig sa income sa mga pumuluyo. Yani ini nga teknolohiya nga ginhatag sa nga probinsya kabay pa nga magtayuyon. Ginpaidalom sa Office of the Provincial Agriculturist sa training halin sa pagpananom kag sa pag-harvest sa mga sibuyas Bombay. Para sa training of trainers sa onion and garlic. Subong nakasugod na kami guro mga 3 weeks naguro kami sa FFS. So 16 weeks na siya hasta na balbing para matunaan nila from planting to harvesting. Bukod bago nga klase isang root crop, ang mga mangunguma ang naka-eksperyensya pa sa kabudlayan pero sa kada sala, ginahimo ini nila nga leksyon nga hindi na pagsuliton pa. Sang during sang amon nga pagpanom, siyempre ara pa sa trial and error. May ang problema ginamon una hilabon mo. Di siling ang ako ni badi-badi kambal to, o katapulas ang customer sige lang ang na. Sa second tanan nga cropping, at least may hint na ta. Nagpromisa ang gobernador nga buligan ang mga mangunguma sa marketing sa ilang mga produkto para hindi sila maayawan sa pagpangita sa mabakal sini. Click ni siya, mapatayan sa iban, sunod tanan. Ako na pirmi ginareklamo sa mga farmers na sa time na mag-harvest na sila, kanubo sa presyo. So, importante dira, aside from na mabalaan nato ng teknolohiya, importante man ang marketing. Dugang pa sa Tag-Agriculture Office, sa panahon karon, kinahanglan na nga mag-diversify kag hindi lang paglimitahan sa palay o kung tubo ang pagpananom. Amo to babambal sang OPA, kay kinahanglan na nila mag-diversify, hindi pwede nga limitado lang sa palay kag tubo ang ilang mga pananom. Pero sila ka-diversify sa Bombay, kaya dako man kunong income sa Bombay. Ay, okay. Doon hindi ko familiar, Ming, sa... Sibuyas Bombay, hindi Bombay nga tao. Doon hindi ko familiar, pero ang nabalaan ko lang yung Ming, nga dugay naman kita gina-encourage for nga mag-diversify. Kay dugay na tayo dependent man sa sugarcane. So, I think that's a welcome man duro sa bahin sa... Hindi sa part sa mga farmers, sa mga welcome nila ang new technology nga introduce sila sa OPA, kaya para sa ila, do, need naman, sa sugod ko nung medyo mapudlay, but matamat, step by step, kina-learn nila ang process, kaya nakita nila nga ano man ka-bright ang future sa Sibuyas Bombay. Damo gagamit mo eh. Every day, magluto ka, Sibuyas Bombay panggisa. Kagamuyan itong mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.